Mga residente nagareklamo sa baho nga nagahalin sa suba sa Barangay Lambuyao, Oton. Baho ginapatihan nagikan sa wastewater sa isa ka dressed chicken storage facility. Si Julius Villacaol nakatutok. Ang sadto anay matin-aw kag puno sang kabuhi nga suba sa Barangay Lambuyao, Oton, Iloilo. Subong daw kasubong na sang usado nga asayte ang kolor sang tubig. Sa nakaligad kuno nga mga inadlaw, may nakit-an gani diri nga mga patay nga isda. Apang indi lang ini ang problema sa mga residente malapit sa suba. Ang ila ginareklamo, ang baho nga sama-sami, kag gab-ihon nila nagakahaklo. Daw indi maeksplikar sa mga residente ang baho. Apang ini kuno ang indi maayo sa ila lawas. Ilabi na gid sa mga may balatian. Kay kalain gid sang baho iya. Tapos sakit akon ilong mo kay may sinus ako mo. Spam ko sang akon bulong nga para sa asma, eh, kasi nagatukar gid sa baho ang asma ko kung haklo ko baho mo. Nagsugod ang pagsungaw sang baho sang bulan sa Marso. Ini ang naglala sang Semana Santa. Ang ginatudlo ginhalinan sang baho kag ginapatihan kontaminasyon ang wastewater sang isa ka dressed chicken storage facility nga nagailig sa suba. Ang storage facility ang nagsugod sa pag-operate sa barangay sang Enero subong nga tuig. Okay, ti siyempre ang tubig stagnant. Ti sa akon nga pag-inspeksyon, ti nakita ko gid man to nga sa dira nga area, daw nagalubog na. Sang Lunes, nagpadala sang sulat sa Municipal Environment and Natural Resources Office sang banwa ang punong barangay. Kaina sang aga, nagpadulong didto ang mga personnel sang MENRO kag Environmental Management Bureau 6 para mag-inspeksyon. Una nila ginsekyar ang storage facility. Wala ginpasulod sang tagdumalahan ang news team. Wala man ini naghatag sang pahayag. Matapos makakuha sang sample sa sulod, nagdiretso ang grupo sa suba para magkuha man sang samples. Ipaidalom ang mga ini sa laboratory test para matumod kon may ara sang kontaminasyon. Sa madason nga semana, igapatigayon ang technical conference. Pagkatapos sini, mahimo na makapagwa sang report kag rekomendasyon ang MENRO. Upod kay Cirilo Rendoque, Julius Belacaol, One Western Visayas.